Sa ato sa nga linya, makaupod naton Provincial Veterinarian Dr. Rinante de Sera. Doc, mayong gabi. Yes, mayong gabi After Marlon, mayong gabi sa tanan naton nga mga listeners mga gabi. Yes, salamat gid Doc sa tiyempo ginatag diri sa aksyon na radyo Bacolod. Unahon ko lang ang memorandum nga permahan kay na ni Governor Bong Lacson. Pwede mo ta Doc masaysayan kung nanong kaon pansuri. Well, ang memorandum sa aton pinalanggang gobernador ang pag-strengthen no Mm. sang biosecurity sang probinsya, especially sa mga poultry farms tungod sa threat sang bird flu. Mhm. So sa aton balan kang may kita ordinansa nga ginapatuman ang veterinary inspection kag ini farm registration. So ang mga commercial farms rehistrado sa provincial vet office base sa ordinansa Okay. kag para ma-trace naton kundi ng masakit na nagahalin no. Ikaduha, kaya kita surveillance system nga ang manwa kaupod sa syudad nga may city veterinarian among ga-implementar no sa mga provincial issuances kag sa mga national nga mga guidelines. Mhm. Okay, go ahead Doc. So, ang ikaduha mo na ang pag-report nila sa opisina sa provincial vet sang mga masakit kung may kalamatay o masakit para ma-examine sa aton laboratorio o sa aton mga veterinarian. Kaya meron kita mga integrated laboratory dahil sa panahad kag gina-complement sa mga veterinarian mid-tech kag may chemist kita dira. Mhm. So, ikatatlo mo na ang pumili anay no sa pagpasulod sa mga tao nga halin sa Luzon kag sa Mindanao na may mga cases ng bird flu. Mhm. Kaya dapat maghalin sila sa Manila ng infected area 3 days ka anay downtime. Hindi ka magsulod sa mga game cock farms. Mhm. So, nakita mo naman ang dalagan sa paggulangay. So, di naman pwede makalapta ang virus. Mhm. So, ginapakamayo sa atong gobernador nga kaupod sa mga mayors nga ining-industriya sa game fowl. Aton man hadungan. Kaya kung may isa lang ka-case sang bird flu, hindi na, wala na bulang, kag wala na sang itlog sa layer na ito nga programa, Okay. kag ining sa broiler. So it is an 8 billion industry nga ginaproteksyonan sang stakeholders kag sang probinsya para ang aton food security ma-attain naton. Okay. Aha. Sige. Ari Doc na butang diri sa una gibalaw registration sa nga tanan nga mga poultry kag game fowl farms diri sa Negros Occidental. Paparehistro gid sila sa Provincial Veterinary Office. Dapat obligado gid sila, Doc. Na mo na siya, kay may ordinance sa kinasina Okay. nga ang farm dapat i-rehistro gid sa provincial vet office. Mhm. Kay ang purpose na kung magbaligya sila sang ilasapat ng ilang mga ready to fight, may mga permits na siya kag mga handlers Mm. kag na-check kag ginaituan sa veterinary health certificate sa provincial vet. So dapat may pag ng handler's license kag para ma-monitor may access ang opisina sa pagsulod Mhm. kag pag-issue sa quarantinas kung may mga dawo o kalamatay para hindi maglapta sa aton probinsya. Okay. Oo. Immediate reporting by farm owners sang unusual cases of poultry diseases. May ari gid man ni gakatabo Doc. May mga unusual cases giman sa mga poultry diseases na. Yes, especially kay kadako sa aton industriya sa poultry. Mhm. So, number one kita sa improve ng mga manok. 5 million ang aton nga populasyon. Ang broiler, number one kita sa bilog sa Pilipinas man eh. Oo.
right now. So, namo kita kisa ang mga 1% at least ang populasyon na kalamatay, Mhm. i-report dapat na ang aton mga owners Okay. para mabutangan sa gustong diagnosis kag reportable ang tawag sa reportable disease Mhm. ini NCD, Newcastle disease, no? Ini bird flu ang mga reportable diseases nga ginamonitor sa gobyerno. Mhm. Okay, ining avian influenza o kung ginatawag nga bird flu, I don't know kung makalalaton man is tao, Doc. Yes, ining gaduging subong sa Luzon, Mhm. sa Mindanao, Oh. it's 5-in-1 na siyang strain. Aha. So, ang may cases na kita sa tao na sa Amerika kag sa China. Mm. This ang tawag sila zoonotic disease Aha. nga pwede malaton sa tao kag pwede makalaton sa manok. So, that's why avian influenza. Mhm. So, HPAI tawag sila. Highly pathogenic avian influenza. Oo. Ang it's 5-in-1. Aha. Sige. Bantayan tani, Doc, kag kabay pa nga mapabilin tani ang aton sa nga probinsya bilang ASF free province man ta, Doc, no? Yes, Aha. foot and mouth disease free, Yes. ASF free, kag bird flu free kita nga province. Yes, dapat gid mapabilin ta na, Doc, no? Anyway, Doc, arin na lang iulayhon ko. Confirm na ni by July 1, mabiya ka na bilang provincial veterinarian kag masaylo ka na bilang consultant ni Governor Bong Lacson. Well, amo na, may aktibo pa kita sa pagserbisyo sa probinsya. Mhm. So, kabahin pa kita sa Lacson administration sa pag-implementar sa food security program, no? Mhm. Sa probinsya. So, buligan ta ang probinsya sa attain sining self-sufficiency sa pagkaon. Aha. Ay sumong dako nga threat sa bilog nga kalibutan ang kulang, no? Yes. Sa pagkaon. So, Food amo na shortage. katuyuan sila Yes. sa atong pagbulig sa aton nga gobernador sa aton administrator nga buligan naton ang probinsya. Aha. By the way, Doc, ano tuig ka nag-umpisa dara sa provincial government? Well, nagsugod kita sa 1984. Mhm. Ano ako sa Department of Agriculture. Na-devolve kami sa province ang 1991. So sa probinsya, agad-agad naman kita mga 30 years, no? Mhm. So 38 years ka na nang ako ng serbisyo sa government. Mhm. Ang ako nga total period nga na serbisyo sa gobyerno. Okay. Aha. May idea ka na by the way ini pagkuha si imo, Doc, ka consultant bali si Gov gid nga nagayo si imo. Well, sa amon nga istorya kag ni Tony Diaz, ang may kasugtanan na may ara pa kita energy to serve. Mhm. So pag may direksyon pa man ang aton gobernador nga aton buligan, no? Paagi sa sinang capacity Aha. ang mabulig ta, especially ma-harmonize namon sa ang provincial agriculture office kag vet Aha. sa pag-produce, no, sa mga pagkaon nga aton nga himuon nga self-sufficient ang probinsya. Okay. Aha. By idea ka na, Doc, kung sino ayahan na mga bulo si imo da sa PVO? Well, ang nagpo-post sa kay Gov kay Tony Diaz nga ang most senior si Dr. Placido Limana ang pinapopost ko lang, no? So sila ni mag-decision sa mga bulo sa akon, no? Aha. Kay si Dr. Limana isa man ka Master sa Public Administration madugay naman na nagabulig sa pagpadlagan sa opisina bilang division head, no? Katubong chief sa Animal Health Division. Mhm. Sige. Dr. Renante de Sera, Doc, ma-congratulate ko si imo temprano pa, no? Kag good luck sa bag-o nga posisyon nga imo sa nga pag-auyatan. Anyway, Doc, thank you good.
Thank you. Thank you. Salamat, Kid.